Aksyon Radio! Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo, las 9 sang aga. Kay karon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bulugabahin sang Western Visayas. Domingo kita nga adlaw, Nobyembre 22, second to the last Sunday sang aton sining pagpangalagad sa sining bulan sang Nobyembre. Oy, dali na lang mga kaaksyon ha. 33 days, 33 na lang kadlaw before kita sang Christmas, kag 40 days before sang New Year, no? Dali na lang, nasiling ko na ang Christmas, bisan pa nga mayara kita sa ginatawag nga pandemic, i-celebrate din nato niya ang Christmas, no? Kay amo ina ang panahon nga ginadumdum naton ang pagkatao sa aton Ginoong Jesucristo nga nagkari diri sa kalibutan. Amo na ang pinaka-meaning niya na pinaka-essence ang Christmas. Way na kinanglan nga maghatag kita regalo, no? Way na kinanglan nga magpangayo kita sa regalo, kundi nga maselebrar naton ang Christmas bilang pagdumdum sa sining pagkatao sa aton Ginoong Jesucristo, no? Anyway, mga kaaksyon, ang aton sining pagpangalagad sa kapihan sa aksyon ginadulong sa inyo sa Dr. Alfred's Greek. Mga kapsyon, sa karon nga daw nga Domingo, ang aton diri hambalan bala ining problema sang mga ano ni panawag sila man, mga enumerators, no? Sang Philippine Statistics Authority o kon PSA. Kadumdum kamo mga kaaksyon nga sa iban guro dira may nagalibot sa aton nga halin sa Philippine Statistics Authority. Sa una mo ni sang NSO, ang National Statistics Office, subong PSA na ni siya. May nagapanglibot dira nga mga enumerators nga nagakuha sang aton nga mga data, naga-survey sa aton. Kay I think ang isa sang tuyo sini is para na sa pag-implementar sang National ID System, no? Ang problema subong ining mga enumerators nga nagtrabaho during the time of pandemic. Abi ninyo, na-experiensyahan ko ni makita ko ni sila mo. Kundi nagalibot sila. Ay ba nga tao ganin, di magbaton sila. Ginatabog gani sila kay nakulbaan bla sang COVID-19. Ginatabog gani ni mga enumerators, no? So, ang iba niya nag-idea kung paano nga makakuha sila sang data gikan sa mga kantuan nila nga mga balay, no? Ang isa sa nagtuhaw subong nga problema is ang ining aton nga mga enumerators may ara nga wala maswelduhan, may ara nga do pila lang ang ginhatag sa ila,
Why pa ni sila sang hazard pay nga amo nila ginapangayo tani kay ti hazardos nila nga obra mo makabig ni sila ang mga frontliners, no? Ini nga problema nagdangat man sa task force kasanag headed by our friend si Mr. John Chong. Nagdangat ni siya. In fact sa akon diri may mga nagpalambot sini nga problema. Italakayon tayo na mga ka-aksyon. Ining problema sang mga enumerators sang Philippine Statistics Authority nga wala masulduhan, kulang ang sweldo, wala sang hazard pay, wala ka sa ila transportation gani, wala sila provide sa transportation. So ang balantay na mga ka-aksyon with our friend Mr. John Chong, ang National Commander, founder sang Task Force Kasanag. Sa atong linya, Mr. John Chong. Sir, good morning and welcome once again sa Kapihan sa Aksyon. Yes, sir. Good morning sa imo, sir. No? So, Kapihan sa Aksyon. Good morning, Sir Boy. Kag sa tanan ng mga listeners ng Aksyon Radio, mayong bayong agagid sa tanan, sir. Yes, sir. Nabatian ko kahapon na gin-interview ka ni Aksyon Art Tayhupon. Angot sining mga problema nga gipadangat dira sa imo sa mga tawag naton sila enumerators, no, sa Philippine Statistics Authority. Abi ni mo sir gintawagan taman ikaw kay sa akon may nagapalambot man sang ila sina nga problema. In fact, gusto ko tani ba Aryo, may ginpalambot gid sa akon nga daw contract bala sir, kontrata nila ni nga sang PSA kag sang mga enumerators nga ang PSA gali may ara nga mabayad sila sa mga enumerators 535 pesos per day. Kag way labot sila may ara pa sila nga para sa ila nga actual traveling expenses. Amo na ang nasaad sa ila sini nga kontrata. May daily allowance pagid sila nga 50 pesos daily allowance na nila. So aside from the 535 pesos nga ila sini nga bayad abi sila, may 50 pesos pa nga daily allowance kag mayara sang actual traveling expenses. Kaya tiway mas laging provide sang transportasyon mo sang Philippine Statistics Authority. Sila hindi sa nag-text akon, sir, gusto ko lang i-take up niya, nay. Sila sa nag-message diri sa akon, niya akigan pa kami kung hindi kami mag-duty sang MECQ, ang Bacolod. Why gid kami sakyan, ginantos namon, maskin layo, basta maka-duty kami. Nag-file kami sa PSA, nga gaan kami nila hazard pay, kaya ang Bacolod lang na MECQ. Inatabog na sila kung sumatawo, pero sige lang sila Japon kay kinanlanon gid, pero why gid sila gintagaan sang hazard pay dayon dugay-dugay pa ila sweldo. Dapat gani kuno biskan tuod hindi ta ECQ pero kay pandemic frontliners man sila. Hindi lang duwa, tatlo, apat, lima ka tao or balay ginatubang nila sa isa ka adlaw. Galing kay sa sunod kuno sang duha ka bulan ang mabato nila 5K lang kay wala sila kuno kalambot sa ila kota. Kung sa budlay man maglambot sang kota sir mo kay ginatabog man sila sang tao. So amo na sa sitwasyon sir na kabalo kita may nagpadangapan sang problema dira sa imo angot sining problema nila sa PSA sir. Sir, una-una, sir, sang last, I think, Thursday, no? May nagkanto dito, no, nga isa sang ginasiling mo enumerator, kag gincater man nato, sir, no, ginpamatian nato ng ilang concern. According sa iya, no, since September 1, sila nag-start, no? September 1, sila nag-start. Up to the present, wala gidya sila, sir, kabaton sa ilang ginasiling compensation or salary, no? So, sa aton ginalantaw bala sa sistema subong sa government, hindi lang sa PSE, no? Halos talang government gina-advise na ini sa ila na hindi dapat mag-delayed, no? Kaya kung mag-delayed, may mga liability ang isa ka agency sa gobyerno, no? Regarding ini sa aton ginapatuman subong RE 1103 to or Ace of Doing Business sa ini government, no? So, gin-inform na natin, sir, ang regional office ng ilang PSA, si Marlene Y. Albiar, no? Ang Regional Statistic or Services Office, no? Dito sa Iloilo, parang mabalaan niya ang concern, no? Pag gin-copy furnish mo natin si Mr. Luis Gonzales, ang Chief Statistical Specialist rin sa Bacolod, no? So, hopefully, Sir Boy, sa Monday, ipalo up natin ang aton gin-request, no, nga kinahanglan
i-address na nila, Sir Boy, no? Kasi you just imagine, Sir Boy, no? Sa halin September 1 ang expectation sang tao nga nag-aubra dira bira-bira nga mahatag man dani dayon ang ila compensation kay inubrahan man na nila, no? So sa delayed bala, Sir Boy, daw kalawig, no? Daw nag-abot ki sobra 2 months, no? So hopefully nga by Monday ma-address na sang PSE regional office ang ila concern. Kaya kung hindi ma-address nila, so may ara kita direct diretso makontak dito sa nasyonal, hindi naman tani gusto natin maabot na sa nasyonal, no? Kag hindi man natin gusto mapaabot na sa higher agency. Pagit kiti sa ila level, hopefully by Monday, Sir Boy, ni paluak natin liwat, no? Kaya gina-inform na natin ng ila regional office, kaging copy furnish pa natin ng ilang PC Bacolod diri, para mabalaan natin kung anong ila clarification regarding this matter. Kaya mismo ang mga nag-aubra ang nagkanto sa aton kay nagpaabot sang ilang request or nag-ayo nga ipaabot man ang ilang concern sa proper authority, Sir Boy. Hello, Sir Boy. Sir, dapat siguro atagon sa PSA ay ilang ginahimo ni bilang kung hindi ko kalambot ko daw medyo nubo man ang ginabaton sa mga sa mga enumerators. Kaya intindiho natin sir, kay siguro ikaw naka-experience ka man nga nakaagi si imo ining mga enumerators, kasi ako naka-experience ka mo nga nakaagi ang mga enumerators nga ang iban ng mga tao dito sa amon gakon sila nga hindi lang kami di hindi lang kamo di nang dasun lang. So meaning bisan hindi nila makuhaan sang data, pero the fact is nagkadtugid sila galing kay ginatabog sila mo. So mabudlay sila maglambot sang kota kung kota ang ginatawag naton, because nga ginatabog sila sang tao, but the fact is gakadto sila hindi na sila pagsulduan nga bisan amo na hindi na pag-isipon nga para sa ila nga batunon nga bayad. Yes, sir, no? Do ka-unfair naman sila, sir, no? Pareho sa ato na nag-ubra kita, will in fact wala na meet ang ginatawag standard. Pero ginobrahan nato, no? So it's very unfair naman nga hindi mo yabi pag-atag. It's because nga kinananon gid or pressure gid ang aton nga mga enumerator, no? So hopefully maklarify ina sang sang persons in authority, no, sa PSA. Siguro hindi man na sila ma-explain gina sila ya, Sir Boy, no? Kasi na silin ko, whether we like it or not, kinanlan sabto nila ang mga complaint, no, sa enumerator. Kasi sakit-sakit mo na, Sir Boy, sa aton bisan kita magtrabaho, no? Isa ginapa may mga idok mo na, Sir Boy, nga ma-encounter sila mo, no? May rapot nga kisa may arapo restricto nga residents na, no? Na makigan pa sila kisa, no? Or mapagyan pa sila sa nga ginatawag nga hindi pala kisa mayo ang pamatasan, no? So may mga risko na sila, Sir Boy, mo kung lang taon na to, no? Kabukat sa ila risko, frontliner sila, no? So dapat ang ila request, ang ila man lang na ginayo, Sir Boy, hindi man pag-delayed, kag hindi man pagbuhinan or whatever compensation nga iatag sa ila, dapat wala man sang delayed, kag i-provide man sa aton nga government ang necessary, no? Nga wala sang inabalang hindi na pagpatiniro, no? Hopefully nga matagaan na address next week, Sir Boy, kaya ako mismo follow up ko ni ang ilang regional office, including ang ila diri nga head diri sa Bacolod. Kay pareho sa ila kontrata, sir, sa ganyan perman sa PSA nga mabaton sila 535 pesos per day abe sa ila Yes, sila sir. nga trabaho. Ti kon sa isa ka semana abe 5 days ang obra mo, ti mga lapit-lapit mga 2.6 na siya mo, mga 2.7 ara na ang imo nga kwan ay imo nga mabaton. Ti kon sa 4 ka semana yung sa kabulan abe ang imo nga matrabaho, madlagan na sa tani mga susubra 10,000 ang imo nga mabaton. Ang problema, isa ka bulan ng obran lang, 2 bulan obran lang 5,000 lang ginatag, nano na yaman. Kaya mo na, Sir Boy, ang ato ni clarify, no? Kahit daw kakaladawan sila, kag maluhoy kita sa aton nga mga enumerator. Mo na ang balbog na, Sir Boy, kisa makanto sa isa ka balay, kisa makikan pa sila, hindi pa sila pasudlon. Kisa, Sir Boy, ang lahat pala, madwa-duaan pa sila pala, no? Questionon pa sila kung pala, empleyado sila sa statistic office or ano sila klase ng mga empleyado. No, gina-question pa na sila, no? So, kaluluwi man ang aton ng mga kauturan nga bira-bira. Obra, kag tani, ang part niya ng government,
hindi na yung pwede i-delete. Kung ako yung pamaguto, Sir Boy, wala reasons nga gina-delete pa subong, no? Kag, Hindi ba, hopefully sir, nga ma-address nila. Sir, hindi ba lang Yes, sir. ang PSA ni before sila magkuha sa enumerators, may kuha na may ginpain na nga budget para ibayad sa mga enumerators, di ba? Hindi man sila Yes, sir, magpobra. no, Hindi man sila magpobra kung wala na budget mo. Sir Boy, no? Excuse me, ginapaninan gani budget ang para sa staff. How much for ini ginubrahan ini ang tao, no? Oo. Ipainan mo gani budget ang DSWD ang staff para panagtagan mo ang mga pikado nga naton kauturan. How much ini aging trabahuan, no? Hindi pwede nga wala budget, Sir Boy. Hindi pwede kahard ang isa ka government kung wala budget, hindi na pwede, no? So ako yung kapating may ara, kumplito na ina. Ang problema na Sir Boy, ang nag-process or ang mga officer in charge, whether nila ito na, they are liable for their employee, no, sa ilang mga empleyado. So hindi yung pwedeng iambal mo lang na delete sa national. Kung i-follow up nyo, i-dasigo nyo, kay whether you like it or not, that is your obligation or that is your responsibility. So hindi na yung pwede, Sir Boy, subang ang balon mo lang may delete, may amoni, kay inyo na yung obrang hindi dapat i-delete, no? Kay di may mga ginapadasig or gina-upgrade ang atong system sa government, gina-reform ganit ang atong presidente para wala sang backlog, no? So, hopefully nga ma-address kinila, Sir Boy. Ako kapati nga due respect sa atong mga heads sa atong PSA from this Pangulo, Dr. Region, Dr. National, no? Nagkaagin na nila yung Sir Boy action kay iti basic ba na, Sir Boy, hindi na natin pagpabuton pa sa mataas pagid, no? Level, no? So, sa ila palang level, dapat ma-address na nila. Ang sitwasyon pag sir, kaya sa ila nga kita, kung mo kaging padalaan ako sang daw part abis ang ila contract, nga may ara pag sila nga actual transportation expense. Kaya wala mo na silang inatagaan sa lakyan mo. Hindi ba? Sila lang niya pliti, sila may ara sila nga actual transportation expense. I don't know kung ginahatag ina sa PSA, no? Ako para, Sir Boy, naton na pamangkuto, no? Pasabto naton, kung balay na ang mga kung masilig naton, ilang ginagin na promesa o papirmahan sa ilang mga enumerator, naatang nila o wala, no? So, hindi pwede ginagin na hide nila, tapos gibutangan nila na sa contract or whatever, no? Nga may gibutang sila na maatag sila sa mga daily allowance o travel allowance, o any allowances nga gina-promisa nila na sa enumerator, tapos hindi nila pagyatag. So, dako na kaya question mark, Sir Boy, no? Hindi gina-pwede, no? Kag ako kapating ang ilang nga mga heads, no, diri sa Bacolod, kag dito man sa region, mahatag sang clarification. Ang number one, ginaya, Sir Boy, nga gina-wonder ko, nga, ano, delete sa 2 months, no? Kag ti concept si Rambal sa aton nga isa sa mga complainant, since September 1 up to the present, Sir Boy, na subong November 20 na, wala pa nila gyapon na taton. Even once it up, according sa isa siya ka nagreklamo, halin sa San, wala sir? sila ito may nabaton, Sir Boy, no? Halin Wala sa kanya. San, mga obran nila, sir? Alin September 1, Sir Boy, no? Up to sa subong nga present, wala sila sa may nabaton. Siguro 1 month ang ilang paglibot sa bilog na Bacolod. Sobra na sa Hello, 2 ka Sir Boy? bulan. Kung sa September 1, sugod, sobra na sa 2 ka bulan Si sobra na 2 months, just imagine, Sir Boy, no? Isa pa lang kabulan, hindi ta masulduhan. Nagka-problema na tagani, kundi ta mangisa sa rason nga, kinalano, no? Ang iba, Yung matro ini mga kabataan, iba ni fresh graduate pa ni Guro, to expect sila nga, Hindi. aton kaapila man lang Sir Boy, no? Ako, Sir Boy, for clarification, kaapila ko sa aton nga mga heads ng aton nga government agency, especially ba, Sir Boy, nagkadto to sa akon, mga fresh graduate, kag mga pamatanon pa, Sir Boy, gusto nila na sang nami nga sistema mo, kay since kay eskwela na sila, expectation nila, na ang atong system nami, ang aton nga sistema sa panggobyerno nami, no? So, you just imagine sila mismo, first nila being employed or masiling nga nag-ubra sila, amo na tayo natabo, Sir Boy, no? Na-delete ka na yun, Sir Boy. So, you just imagine, Sir Boy, na ikaw lang bira-bira expectation mo sa government, nga amo na ni subong dapat, wala na delete, wala na sa amo ni, wala na backlog. So, just imagine, nagtumans ng ilang ginaulat na expectaron. Kung may sila nagsaka na sa Action Radio, Sir Boy, may tagid na address ng problema, may problema na galit sa PC. Gani?
So, salamat kay ti ang ako nagtasinig ko salamat kay sa nakakadto ka mo sa Action Radio kay kung wala ka mo nakakadto daw wala taman balaan nga may magara na kamo gali gina worry o kung may gina problema na kamo regarding sa inyo salary dira sa PSA Sir Boy. Ang ining kabataan gani o ining mga enumerators ni nag-risgo gani. Risgo ni actually sir mo amak mo yang amo na nga may pandemic ti at the height pa na nga daan sang nagadamo ang mga kaso ara kamo inyo nga libot-libot ya kun sa diin nga mga lugar hindi kamo sigurado sa inyong health ti sinadaya garisgo kamo gani tapos ti, hindi pa kamo mabayaran o kulang panginbayad sa inyo ti daw ka sakit na ya. Sakit Sir Boy no kasi according sa aton nga ginapamangkot no mga 600 sila ko no Sir Boy ka mga enumerator diri sa Bacolod no kag I don't know kung dala ni ang Negros Occidental no so sa ako na pala isala na di sila Bacolod kag Negros Occidental isala na ka head ang ari diri no so in the persons of Mr. Gonzales so muna Sir Boy no ginpabalo na naton sila last day pa kag sa Monday mabaladay naton ang ilang clarification kag ma-inform naton ang public no kag ti amo na Sir Boy nga kung hindi kaya magkadto ang mga kupenan dito sa Action Radio di mo lagi takabalo Sir Boy nga kay nanakit na sila gali sa bila na kabulan ng expectation nila no so aton ka apilata sa mga head sa kamuning mga agency no nga lantawon taman ang mga bag-o naton nga mga kauturan ng mga siling naton nakita ko mga fresh graduate pa no nag-expect na sila sang nami nga sistema or bag-o nga sistema sa aton gobyerno at tiyan mo pa na ilan na absan subong no bulan pa ya sa subong Sir Boy way pag-islay ka baton mo sa subong nga naga-conversation kita way taslay ka receive kag kung ang lain pa ko Sir Boy kung mamangkot na sila daw ay sila natagaan sa update no? Oo. Ako na yan ako din na yan sa ila ha? Pero kita ya pagtawag natin may sabat man na yan ha? Amo na nga gadangop na lang sila sa mga organisasyon sa mga pareho sa aton sa Action Radio sa Task Force Kasana gadangop na lang sila kay kung sila lang to hindi sila pagpamatian. Yes sir no pero yung na sa last no sa gindangop man sa aton ni Sir Art no more than I think 2 years na nabalik-balik yun sa isa kadako sa company, no? Sa isang mga insurance company. Pero tigin na address na to, no? Si Sir Boy, tatlo malanganay kadlaw, na-release man dayo, no? Automadrama nagagi sa Action Radio, naging refer man sa aton. So, within 3 days, na ano Manila gali, na nag-grant Manila dayo, no? Nabasor na natingwaan man lang. So, aging palawig, pa 2 ka tuwig. Kag kung wala na sa Action Radio na kadto gidagali na address mga mo na Sir Boy ang mga problema no nga to pwede lang mo kapila kita sa mga government agency nga ibutang man nato na sitwasyon naton kung kita man bala sa lugar nila no nga nagatrabaho nagasakripisyo nagakisakigan pa no ka risgo ina Sir Boy sakto ginahimo Sir Boy ka risgo sa ila obra ko lang taon ta ay duntuan para kanay guro na butang na sa insurance Sir Boy. Ang ila da ka mga tao ay naglaga ni guro sa ginabutangan sa mga insurance na sila no. Oo nga butang tabi matapikan ka bisan COVID. Sir Boy nga regular empleyado sa gobyerno no. So makita ta ginhard sila no bira-bira nila na may mga risgo during the time COVID pa ara pa sa G-Security. Just imagine sila gabalay-balay na no kasi ginasulong nila kag ginatubang ang mga risgo sa COVID-19. So expectation nila iatag ang ila compensation nga wala man sa ginatawag nga delayed or problema. So ayo lang ara sila nagkanto sa Action Radio kasi request na naton Sir Boy no sang ang ilang regional office kag ang ilang mading head of office for clarification sa kinahanglan Sir Boy i-provide na nila ang immediate action para sa aton nga mga kauturan nga nag-ubra sa during sa pandemic. Kagatagon ta ni Guro sir kung ano gin man tagaan ta ni katagan wala ining let's say hindi mo ma-meet ang imo quota bala sana siling ko may ara kabudlayan sila nga parte tungod nga ti ang mga enumerators naton ginatabog bang isa pero the fact is nagkadtog sila ya nagkadto sila o galing hindi sila kakuha sang data ti ginatabog sila mo no so ano atagon ta ni siguro ti ano buhinan ka mo hindi ka mo kalabot sang kuta nyo kay hindi magpa-interview ang tao mo
Pero the fact is, nagkadto ka. Nag-effort ka siya magkadto. Tagunta na guro kung ano. Why ko sang bilog abi nga kontrata nila kung anong ginasilin sa kontrata nila mo. Ina bala, nabutang sa kontrata or iyala na iya sang mga opisyal diri iya nga niya buhinan tak mo kay why ko mo klabot sa kuta nyo. Ate, na siguro sir, idugang nato ni na sa clarification nato, no? Kung bala, matuod din na nga ang enumerator kung hindi iya mamit ang yakuta despite nag-effort siya kato sa kapuluyan, no? O isa ka residence, no? So kung wala siya in-entertain, kasi mo na, maano, timingan niya ito nga dito, may akig ko rabi, kung may away pa ito, may mga problema, kaya hindi sa may entertain. Kung nag-effort siya, kagulaya lang ng bed, so, wala, hindi na namaasan ang iyang whatever naging butang na sa kontrata niya. So, ulang taon na, Sir Boy, no? Explanations ang ato ng mga persons in authority na sa PSA kung ano, no? Kaya para ma-inform naman, Sir Boy, ang ato ng mga kauturan ng complainant. Kaya pero sa akon bla sir, pero sa akon experiensya, Yes, sir. there was a time nga na quarantine ako mo, tisagwa sa balay ko, may ara na nga this area, this residence is under quarantine, may ara nga butang. Pero may nagkadtuya nga enumerator sa PSA yan, nagrisgo siya nga, bisa nakabalo siya, nga iniamon nga balay, quarantine, abi kami. Nagkadto siya, sir. Oo. Galing kay tisiling ko, dason ka na lang guro, amigo, kay gahulat na kami sa amon nga swab results. Okay, nag-negative man sa ulihi amon nga swab results. Pero tisiling ko, balik, dason ka lang siguro, pero gintagaan niya, pagiguan isang form sa muna, ano to, hindi na to may isip sa ilang kuta, kay tinagkadtugin siya, naghatag sa ng forms, nagkabili lang ding forms mo, kay balika lang diya. Namo na bala? Yes, sir, no? Kasi maluwi ito, Sir Boy, no? You just imagine, no? Makita yun na may quarantine na nga area, makatso pa sa siguro pala, Sir Boy. Siguro na pressure, no? Siguro, ang akong pagpati sina, Sir Boy, no? Siguro na pressure gid sila, no? Do you just imagine, Sir Boy, ikaw abisa ka empleyado, ikaw isabi sa numerator na, no? Nakita mo na gid niya ka-dangerous, ka-delikado, kay may quarantine na nang isa ka balay nga hindi ka na pwede katapat. But despite of that, nag-risko ka. Nag-risko ka sa Sir Boy mo. You just imagine, ano pala ka-delikado ng balay na may positive, mami, wala no da. No, o quarantine. Pero tungod sa risko, gimbali, wala mo na. Kaya tungod pagid guro, isa pagid Sir Boy, tungod man sang pressure sang ilang opisina, nga kinalalot, ginila mamit, di nag-import siya. Di kung hindi yan nakaroon niya hindi yan pa mabalikan ang iyang efforts. So doon, so sila nato, Sir Boy, no, ka-injustice, no? Sa part sa isa na nag-efforts na despite of the situation, nag-efforts at tapos hindi upang pag-atad ng iya compensation, siguro tayo mas linato, doon ka inustisya naman sa part ng mga nagtrabaho sila, Sir Boy. Gani. Amo na sa nga, kabay pa sir, nga ining problema sa aton nga mga enumerators, pagi sa Action Radio, pagi sa Task Force Kasanag, mahatagan sang kasanagan, kaya mahatagaan na sang aksyon sang Philippine Statistics Authority. Amo pa nga nga sitwasyon sa mong pandemic, ang tao nag-ubra gani nagrisgo, kinanglan Manila ang kwarta, ang bayad sa ilang, kinanglan Manila tungod sa kapigaduhon nga sitwasyon sa mong hindi mo pa mahatag, kundi nga daw medyo problema. Oo. Yes, sir, no? Kaga, sir, ako yung kapati nga due respect sa ato ng mga headra sa mga officers in charge, no? Matagaan ginanila action, Kapati ko kay nag-reply na sila, ang ato na lang dahol aton sa mandi. Kag ipalawat gapon na naton, Sir Boy, no? Kaya gusto ko hindi na pala, sir, magdapot sa higher authority, kay kung magdapot na to, basic mag-create pa sang kabudlayan sa part nila. Sakto na, sir. So, hindi pala sa local level, kung masulbaran nato na, sulbaro na nga daan nila para nga hindi na sila magproblema, kahit sila pa na yes, sir, problema. No? Kaya kung paliw na sa ako, Sir Boy, karon kung ipadabot na pa na to karon sa presidente ng Pilipinas, di sila na karon ng na sila, maging kabudlayan na sa part nila, rest assured, no? Kaya ako, anytime, pwede ko ka-contact direct to the office of the President through our Honorable Secretary Adelino Sitoy, no? Nga nag-opisina subong sa Malacanang, ina-inform na kayo itong higher authority. Hindi na natin pagpalabot doon sa muna, kaya kung kapatin man ko, sa level lang sang in charge sa Bacolod, sa region, ma-resolve na nila due respect sa ila, gininform na sila,
hopefully by Monday follow up naton kag i-informa naton ng aton nga mga kauturan nga nag-complain kag nagkasto sa aton opisina, Sir Boy. Sige. Sir, kabalo kita, no? Siguro mabaluan na siling nimo sa Monday, no? Aton nga mga enumerators na padayon lang nga i-monitor kung ano ang resulta sa sining aksyon nga ginahimo sa Task Force Kasanag, no? Kabalo kita, sir, ang Task Force Kasanag subong sa iba nimo nga mga chapter kahit nationwide na ini, global na gani, no? Ang Task Force Kasanag, pero sa mga iba naton nga mga chapters nagahimo makamusantikang para makabulig sa aton mga kauturan nga nabiktima sang bagyo, sir, no? Yes, sir, no? Nagbulig kita, no? Through sa isa man nga bulig sa aton pinalangga nga senador, no? Senator Bungo, no? Nagpadala man siya sang bulig through sa aton, no? Kagindugangan man sa mga iba naton nga chapter. Nagbulig kita sa area sang Bicol, Legazpi, no? Tiktogin sa birahan sang Bagyo Ulysses sa Marikina. Nagpadala man kita sa aton nga bulig. Kag sa parts sang Bulacan, kag Cagayan, no? Cagayan. So, apat ka area ang padalaan bulig sa aton organization sa pag-amot-amot man sa aton mga officers and members from Luzon. No, inagani nga mga amot, Sir Boy, way na nadagani ang Negros chapter, no? Puro lang na Luzon chapter dira ang binuligay kag ang part tabi sa aton nga Tabaho kag sa aton Caraga region, no? Nagbulik man padala dito, Sir Boy, no? So may mga part man kita chapter sa Amerika nga nagpadala man sang bulik kag daw medyo nagtingog-tingog kag daw damo-damo nga mga area ang napadala naton sang bulig sa part sang Luzon, Sir Boy, no? Sa pagbinuligay man sa mga mapisan kag mga responsable nga mga officers sa aton organization. Okay, sige. Congratulations. Kag gina-recognize naton inang efforts ng Task Force Kasanag nga ho in their own way makabulig man sa nagakinanglan, no? Hindi lang ni pagpatigayon sa mga problema naton sa mga insas ng gobyerno kundi kalamidad parehas ang Task Force Kasanag aragyapo pag pandemic kabalo kita nga atong timpo to nga may mga ECQ kita ang Task Force Kasanag pulaw bugtaw man sa mga border control naton mo, no? Kadamo sa ginahimo tanan para sa pagbulig sa aton sini nga mga kauturan, no? So Sir John, salamat gid for your time. Thank you very much. Thank you very much, Sir Boy, no? Expect, Sir Boy, by next week, ipalawat natin na request sa ato mga kauturan. Madamo gina salamat, Sir Boy. Sige, Salamat sa Action Radio. Sige, salamat gid sa kay Mr. John Chong, ang National Commander kag founder sang Task Force Kasanag sa aton nga mga enumerators sang Philippine Statistics Authority PSA. Next week nga pasalig si Sir John nga mahatagan sang aksyon ang inyo nga problema dira sa parte sa inyo nga bayad, no? Sweldo ninyo from the Philippine Statistics Authority. Magabalik kita mga ka-aksyon sa atong dugang nga pagpangalagad pagkatapos lamang sini. With Agapasumbanwa, mapunaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkolon kag Negros sanon inyong pamatian.
nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat.
Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y saysay ano ang kahintangan. Responsable at pagbalita kapdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ninatabo diri sa atos. Karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan hindi lang sa siyudad ng Bacolod kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot na nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each Sa department. 10-12, mga kaksyon, balik diri sa atong pagpakalagad sa kapihan sa aksyon, ginadulong gyapon sa inyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at Mga lagad, ara na sa okay na. Sige. Kumustahan naton ang banwa sang La Castellana, no? Isa mo ni sa mga banwa biga daw palangga, kuman no? Ang ining banwa sa La Castellana, what with the very energetic kag daw wala yaga pahuway nga mayor sang banwa sang La Castellana, si Mayor Maymay Nicor Mangilimutan, no? Sa aton linya subong upod naton diri sa Kapihan sa Aksyon. Mayor May, good morning and welcome once again sa Kapihan sa Aksyon. Action boy, good morning. Kaya sa tanan-tanan nga nagapanamati. Mayor, kumusta La Castellana? Ano, bukas na kita sa aton border? Bukas na kita sa mga bisita? Di na posible magbisita sa La Castellana? Actually, okay man lang magbisita di sa La Castellana. Basta ang may ID lang ang medical certificate. Like balak bakolod, bala nga may backcheck kung ilang taon mo. Aha. But, nadison i-observe lang ang health and safety protocols, social distancing, same lang para makaiwas sa paglaton-laton sa COVID. But then for now, ang cases is someone even sa LSI not so high naman. Daw nagnubo na gin man, Mayor, no? Nagnubo na mga kaso dira. Tapos ang tanan siguro nag-learn naman gina. Correct man, no? Dira, Mayor, sa La Castellana, may ara pa kita nga ara sa quarantine facility, subong? Mga OFW mga LSI. Okay. Mga mandatory lang ni sila naging quarantine because LSI sila kag OFW. Oo. Pero ang sa OFW, ROFs kag OFW, like for example, na-swab sila sa Manila, negative. Tapos pagabot nila sa airport, nagabayad sila personal, wala na sila gahulat sa schedule ng LGU. Pag nakuha nila dayon ng ilang result, kag negative, home quarantine na lang 14 days. Sa ilabalay na lang, to check kung separate na sa ilang kuan para kung if in case man sa 14 days na may symptoms, wala siya close contact sa pamilya. So amo na siya gali, no, ang protocol ang protocol amo man guro sa iban man nga mga kuan sa iban nga local government units ang protocol nga kung pag negative nimo home quarantine ka na for 14 days para nga masiguro lang para masiguro okay, para ang span sang time bala mas mayo nang nagahalong mong as lawig. Mayor, gusto ko lang bala kaya nakita ko sa mga post sa mga Facebook bala, doon may mga areas ka na subong nag-develop naman into
tawag naton bala tourist Mga coffee shop, destination. overlooking, ana. Mga tourist destination. Ano ni sa mayor nga mga areas dira subong? Boy ko pa na At makantuan. kami, Ano tanan ko niya upper makantuan? barangay, alin di sa Mandayaw sa place ni Sir Maji Infante, Aha. pakadto sa Masulog, Kabakungan, amo na di ang mga tourist destination site namon nga even the LGU is looking forward nga i-develop na siya later soon. So, ang LGU for now, nagbakal kami na duta sa overlooking sa kay Sir Maji nga makita mo ang kanaon and then ang landscape na to nila kasi niya na but may Sis Padilla, Isabela, and there is a side na kuan sa Pontevedra. Maybe based on our tourism plan na plano gid man ang LGU nga ang Upper Barangay sa isa siya sa mga kaladtuan and then we will be promoting our coffee and other products. Tag ang amon abalang ginhambal ko nga La Casiliana so much to offer but then wala lang gid siya na present maayo kag na market. But for now, instead, kabalo ka naman, Don Salvador is one of those nga namin ginmangkantuan because of nature. Siyempre, we have learned that during the times of pandemic, nagbalik ang tao gani, nananom na. Ang tao need na sang space nga they can breathe the air nga fresh, kag layo sa komplikasyon nga mga polusyon, mga kadamo nga gusto na mag sa bukid. And then siguro isa naman na sa impact sang social distancing kay kung ari kay sa bukid there's a lot of space. Nga ay dito taho kay daw wala tumay tawo mo na siya. Oo, correct. So kadamo like pag sa Mandayaw, for now may ara da nga area nga ang daw babaw sang sigsag na da nga carve line which is the Infante's planning to put up sang cross or something mga Mama Mary nga mangin daw religious site man siya at the same time daw pwede ka da meditate or amo na. On the other side naman sa Mandayaw nagbakal ang LGU sang 3 hectares and we're planning to put up a hotel and resort. Okay. Yes ang LGU ya. Yes ang LGU kay isa sa mga kulang sa La Casiliana is dako ng hotel nga if time comes mga accommodation mi ara man da mga pension houses but it cannot accommodate those ng mga bisita especially ang nagastay diri sa Upper Barangay mi ara man kami bag-o manggintindog mo ng latay, kabalo ka naman mga young adults and even us nga adults nag-head, mga senior citizens, they want to go with coffee and nature. Kay mara tada latay, mara ati Fabricanos Village, and this na ginaobraman da. But we're trying to make it legal and then we're working on with PAMB. So, amo na bin Nature's View and then sa unhan, amo na siyang kalapnagan nga during summer, makita mo da ang mga Brazilian flower and local cherry blossom. Pagkadto mo naman sa babaw ng swimming pools, like La Blanca, man-made lang siya, and Highland Vista. And then, kung manaog ka naman, if you want nga mag-swim ka naman sa natural spring water, sa Kaduada Spring. Okay. Ining latay, balaki daw bago ko bago ko man nakita sa mga Facebook pero why pa ko ni kakadto sang latay cafe. Nga tawag ni meron nga latay, daw galatay ka sa mga kwando, ano? Oo, malatay ka sa mga kawayan nga daw bridge. Ano mayo pasaka siya? Sa Panaog. Panaog siya tapos kung manaog ka, makita mo yung background niya is something like a small nga rice terraces. Okay. So, malatay kagli panaog. Kawayan ang agyan. Oo. Tapos dito, pag lambot mo dito, may kape na to. Makapangape ka to. Simple lang siya nga mga kubo-kubo, but refreshing, relaxing. Correct, oo. Kumbaga, but dayon tapos if you want naman, like, kung timiyari, kami din nga ati Fabricanos nga festival every January na may nang somewhere in Old Fabrica may ara dagang gintindog nga
Fabricanos Village, which is the depek siya sang mga artist bala before sa bukid. So, may ara na ang mga pubo houses na same like nando sa una nga chimpo ng atoplam lang ang kapungko da sa duta nga pwede ka mo ka overnight. Okay. Oo. Kuan bala ang Doon ka namin isang ambience, it's because makita mo di ang daw perfect cone nga Mount Canlaon. Kumbaga, very alluring, majestic Canlaon na makita mo, especially on sunny days. So, amo Ay, kung sa Padayo ka naman, you can catch a beautiful sunset. Basta, kanami at amo na guro nga ang mga tao daw, even motorist, they want nga maglagaw di sa Lakasiliana. Amo na siya siguro, Mayor, ang ining festival na ginasiling nimo, ginasuportahan na sa Sangkuan, sa ining Commission on Indigenous People, bala? Migo ta George Largado, do commissioner na eh. Ari sa mo daw kung basta January, inaman picture man na gani. Okay. So ining magluwas sa ano ganing isa ka kapihan pag ginagdi na Mayor sa Kabalagnaan, may ara Kabalagnaan, no? Nature. So isa man na sang nami man nga kapihan dira, no? Ako ang La Castellana nga coffee is one of the best coffee man nga akon nga natilawan mo, no? Amo na gani nga nga we're trying to brand it out na siguro by January kay damo kami ng mga coffee growers and producer. Wala lang gid na medyo siguro na overlook lang, wala lang ginatutukan, but we have a very good coffee gid diri sa Lakasiliana. Kay may Arabica kami diyan mo. Gani, oo, amo nang magluwas sa kape ang isa pa gid nga ginakilala sa Lakasiliana ining banana sticks ni Blanaton da. Saba sticks. Saba sticks na to, no? Isa pa gid na sa ginakilala man. Tapos motor Merrick kag mga ginger brew. So, ini dako gid kung makadto ka sa Lakasiliana, ang mga turista sa magadto sa isa ka lugar nga pangitan sila kung anong ila mabakal, ano ang mga local products dira. Ang Lakasiliana I think has a lot to offer, no? Sa sininga mga bahin. Tapos even Puso, sa Puso wala na remote and the boundary, and then before if you can hear Puso, masiling ka nga ng Dokakululbaan, kay Damo Insurgents. But for now, kay tigin develop ko ang dalan. Kag Damo naman development. And then if you go down there sa in-between naman ni Batchok sa Kanaon, may natuling river na siya nga daw lagoon. We're planning to have a partnership man with the Kanaon City. Diyon ang sa babaw na di may Kalangag Spring, ang kanami man siya. We featured it already during the Miss Earth Philippines kay ng Victorial. Basta kadamo dari the son may sa Masulog if you want nga magkuan sa mga fresh nga vegetables, meron kita vegetable plantation. Ang La Castellana, Mayor, is one of the shortest route pakadto sa Canlaon man, Mayor, hindi ba? Oo, kundi ka magis sa board na dali lang. Ano ka na, Mayor, ang last nga barangay dira before sang Canlaon? Barangay before sang Canlaon, Masulog. Masulog. Correct. Kagang namin sinadira, if you go to these places, ini mga ginahambal ni Mayor bala nga mga daw tourist destination, kag if you want to go straight to Canlaon, ang dalan nami ang dalan. Oo, dako-dako. Mo na sing dako-dako nga project ni kong ED before na continue lang ni Kong Bebot. Kaya nung dumaan ko sa una, nakakadto ko na sa Masulog, time ni Kong Igi pa to, nakakadto ko sa nadara nga siling ko, halin sa Masulog, samban nila ko no, mga 25 to 30 minutes lang to Canlaon. Subong dali na lang. Lapit na gid lang, no? Oo. Sige. Mayor Masaylo. Mayor Masaylo ako, no? Kumusta na to, Mayor, ang imo nga project to bala nga magpatatindog dira sang ining sa para sa basura bala naton ang sanitary landfill naton. Kumusta na to, Mayor? Actually, okay naman to kay galing kay sa MDFO kami nag-apply for loan, but nag-istorya ko liwat sa akon nga mga SB sa kay Vice na we have to transfer it kay wala to kay dapat ang ini nga year namon i-process
ini namon nga year process galing kay ti nang nag-pandemic. Pandemic. Tungod sa pandemic? Nag-pandemic, dayon tapos ng ang pag-process sa Manila budlay. So, we're planning to change it sa land bank. Kay nag-istorya kami sa land bank. Dayon tapos, damo kami sa mga projects na gusto naman may dako gid nga impact like ang additional nga funds for market, terminal, tapos amo ng hotel sa babaw ka na bakal kami, and then amo ng sanitary landfill. But just last week, ang PEMO napadala sila sa akon if I am willing to host some venues and sanitary landfill that it should be funded by the province. So, automatically sila to kay God, and I am looking forward na mabiligan ko da. Kaya nagkitanay na kami, nag-meeting kami sa Tambi sang day, Friday. Thursday. Nag-met kami ni Board Andrew, which is, if so happen, na siya ang committee chair on environment. So, nag-istorya ko sa iya. And then willing man siya mag-help sa akong to lobby it with the gov. Actually, wala pag ko ka-text sa gov regarding that because nalid ko na sila ni Vice Gov na if in case given a chance, willing man ka mag-host. Pero may ara kami alternative na we also plan diya nga mag-loan sa kay nagbakal ang LGU sang duta dari sa Manghanoy in between sang Iniwaan ka barracks na malapit na sa Magalyon, may mo on di sanitary landfill and the land area dako-dako nang nabakal ng mga 11 hectares, and then ang province mahatag mo sa slaughterhouse sa Amon, and I am planning nga man iput para isa na nagiglang tanan nga waste management sa Banwa. Tapos si Villar naghatag sa mga equipment. So for now, para da ginapadevelop ko manda matamat ang dalan, may ara kami nga shedder house. Dali shed na siya para sa mga facilities and machineries nga nag-connect man sa atong sanitary landfill. Kung mag-host kami yun, let's say mag-host ka sa sanitary landfill ng iyasang province, sinong makaula sinadara? May ara silang mga identified nga LGUs na wala sang sanitary landfill. I think mga adjacent LGUs like Isabela, Punta Vedra, Moises Padilla, Makasiliana. Yan. Okay. So, kung mag-amusin natin, ang Banwa na will not spend na for the sanitary landfill, magluwas abi sa area. Yes. Area ya kay June. May ara sila since kami may kulang pa kami kay tingamon nga ginbakal na duta ma-paid off na siya by ini sa next year kay baligin na process pa man nila ang papeles kay ngamon nga sanitary ang ginduta ng bakal namon may ara siya kon sa pending encumbrance, but then the LGU naghatag na sila sang down payment para ma-process, but before kami magbayad sang 5 million naka-under na sa name sang LGU. Okay. So, siguro by next year, makuha na sa mayor, ma-operational na siya. Kung kaluyan, kag ang mga plans and development plan nga ginapangayo ko sa akon nga engineering and then the planning. Actually, sang Friday, nag-meeting sila, ang akon nga finance committee and then the engineering, nag-collaborate sila, nag-prepare sang dako-dako nga development plan. Kami may ara ko loti sa South man nga ginbakal before si tatay nagpanaog may bakal na mga 10 hectares. So dahil mo siya namo naman nga do panaad, but isa sa mga problema sa La Castellana is ang drainage system. So ang drainage, so siling ko if we will be constructing a loan just for sanitary landfill and the same process. So what if we will be contracting a loan nga income generating project and then may dako yung impact sa Banwa kay siyempre, pila na ka-years, like ang mga kalog na ang drainage system, hindi siya tapos nagadako na ang population sa La Castellana, and we need to make it, para, like for example, nakita naman sa mga LGUs, even ang food ko, nga mga opisyalis, nga once hindi na-prepare ang namin drainage system, sooner or later, ang baha aragid. So, ang La Castellana, ginalantaw nga isa sa mga tourist destination and growing, fast-growing LGU sang
Negros. So ako isa nga daan sa mga purpose ko did is to make a Castiliana known in tourist industry. So kung gabi na ng imong lugar kung hindi siya preparado, hindi man manami. Okay. Muna nga siling ko ang pananawan da ni Mayor niya sa La Castiliana hindi lang do ka reactive bala kundi proactive kita bala nga pananaw nato ng matabo bala sa palaabuton bala preparing the town. Dapat ang mapagina ko gisa sometimes we overlook going into politics just because we want powers and authority, but sometimes we have to be visionary and optimistic, not only for our generation but the generation to come. So ako I'm too young manggid nga bin nga nagsulod, and then some others telling tatay nga maybe she will not be capable of doing something. It's because nga bata pa siya, din wala ko record na nagpolitiko ko way back then, but then siguro by experience and then my adventures and travels helps me a lot nga ibut yung ako baga ang La Castiliana ibutang ko sa nami nga status, especially in tourism industry, and going around like nag-join ko sa Berlin at nang padala ko ni Gov. We learned that countries na fast growing ang economy is those countries nga ang peace and order manami kag ang tourism industry growing. Okay. Amo na nga bisan sa La Castiliana ti kung peace and order ang bala naton ti si ikaw yung mayor balo kita nga bisan gabi galagaw kayo mo. Yes, kay hindi ka lang na sometimes wala mo man ako no mabasa nga namin si mo yan no may magkadto di lang ang bisita ako biga kumudar ako biga upod makita sang tawo nga ay do ka safety diya kay si Mayor gani galagaw lang. So isa sa mga executive agenda ko gid Tito Boy since nga since saya ma police officer in the background. Amo na lang issues pag health atong pag pandemic nga syempre when it comes to health I am not so good gid. It's because I am not a doctor, I am not a nurse, but then I can do something for my people. Syempre kung ara kada. But when it comes to peace and order, I have the background, I have the study, I have the experience, and I am a police officer by heart and by devotion siguro. Naara na dang akon nga kwan. Isa gid nga maka-develop ka, maka-progress sa isa ka lugar if ang peace and order very established. So, isa na siya sa executive agenda ko, number 1 gid. I have to establish the peace and order kasi dugay may binunanay, may lagsanay. Siguro hindi naman na malipod sa atong tanan nga lakasigan na way back then. Ambush, may buno, may kun ano na lang da. But for now, seeing lakasigan na into the picture, hindi siya amuna ng tao bala maganyat na magkadto di. Correct. Mayor, ining December tani banana banana festival naman tani. Bailes de Luces. Bailes de Luces gali ala Castiliana. Pero ano mo matabo? Kung ako lang gid ya pasugtan and even gani si Boga panawag sa akon nga we have to join Sinulog because na-amaze gid sila sa among performance and then ang kwan sang Bailes de Luces. But then it's because of the pandemic, wala na nabalaan. Although nga masiling taman na we can, provided nga masunod kita sa health and safety protocols. But budget-wise, everybody knows nga ang amon nga budget, we have to prepare it for the pandemic. Correct. But since ang national government, very supportive man, we have the Bayanihan Act too. But then, we propose those projects actually connected to health. Kung nantawon talang tao, gusto ka na. But some of the people around or sa mga upod naman di sa LGUs na if kung pwede masuspend lang, kahit Bailes de Luces, a very well-known festival, hindi namon makontrol. And then, ang logistic bala to control the people going in our town, hindi kasarang, and even the province hindi nakasarang mag-support kahit kabalo ka naman kung may festival kung tagaan ligwa hindi mo na naiyaman mo na ba sila nga masulas magpugong sang sa magpagwa sa pagwa o nakasulod na. Correct. So this year wala lang anay no kung tanaw nimo bisan ang iban nga mga festivals na bisan diri sa among sa Bacolod di bala way maganing na madayon. So this year wala lang anay. Kasi ako mas prefer ko ako yan, kumaga, there's so much learning during the pandemic. Yes, our health department
is not ready gidya nga mag-face ang ini nga problema. And then that na learn sa LGU nga may gali nga mga priority projects nga daw na mislok ta bala nga wala ng tagaan like for example kanguna ang mga salakyan na ting LGU almost wala ginagano kay more on infrastructure. But subong sa mga pagsugatay ng signalist ay ga problema na. Pero ako yati to boy, even amo na ang machinery kag ang source or sang LGU ko, inatingwaan ko gid nga ang akong tao matatap. Even mga LSI ko sa Sagwa, they contacting me directly ga pangayo. PT, pangayo to pagkaon because they were stranded kag pilang napapuli namon nga wala gid plite may araman din na stranded nga gid papuli namon pagabuti. We're preparing the food even though we cannot give them a very good facility kay hindi man gid ready ang banwa pero gaayo lang kami sila nga mabulig sila paninods because it's same like nga araman sila panimalay but ang LGU ga prepare gid the food ang bati-bati ko isa kon nga doktor niya sa iba niya bala nga LGU hindi gid amo na were provided ako 3 times a day with snacks pa na din ako mga PUM kay LSI. Mga boundaries. Okay. You are one of those few LGUs yang daw gasugat gid nga na may ginasugat may agi ka mo may sugat mo Cebu no? Yes, nga katuan gid. Although siguro it is because man nga we cannot deny the fact nga tatay sa una very accommodating gid wala ka ba hindi. So kung magwa kada sa ina nga senaryo malain na ng buot ng tao si tatay ito sa una ya pwede mo lang nga mapukaw sila balay so ina nga mga gesture hindi ko na siya pwedeng take for granted. Why? It's because there's always comparison. So kumbaga may ara ko nga mga akon gidya nga mga skills and strategies on how to make my LGU performing. But then, hindi ko pagwa ang kaugalingon ko for those political strategies and public service nga ginaobra ni tatay way back then. Kay tipila kami nga daan nga arada. So, always people telling us, si tatay nyo to sa una, si tatay nyo. So, kumbaga, may ara din man kung gisa nga, do sobrante na, like for example, sa Cebu, nang ato na to sila ha, they're not here. Obra dito na sila gaulobra dito na nga buhi. Pag wala kwarta mayor, wala kami di bala mas kinog bakal lang even 500 1,000 wara ito nga tungaan nyo lang da pila ka mo da ka pamilya dumo mo na bala. At least nabatsagan nila nga na may ara sila nga leaders kag nga mayor nga nagabatsyag sa ila. Even hindi na nadi sila ay apo ko gali ni Kwan ari ko di sa na kamo daron maged it's because nga si Mayor Bordig among dari sa balay. Siyempre, I have that patakaran na rule, policy tani sa opisina nga may satellite office. Tuesday and Thursday, I will be here in Kabakungan, catering anom ka barangay di sa Babaw, Manghanoy, Kabakungan, Masulog, Biak na Bato, Kabagnaan, Kagpuso. Then, pagka Monday, Friday, as long as wala ko meeting Tuesday, Thursday sa Banwa, diri ko na naga-duty, ako ga-duty sa Banwa kay Lunes kag Bernes amo ng first kag end. Kay ang Wednesday, kinadapt na mo ng 4 days work. But sometimes, Saturday, Sunday, aga pa na ding mga tao sa balay. Hindi mo gid or there is some time nga at ari ko din na-announce ko na nga ang i-cater din ako nga kon para hindi bala ang flux ng tao. It's so timely because it's pandemic ang flux ng tao tunga. Ay, ang tao yaman ang di ka makadto sa which is nga that the character nga napundar ni tatay sa iya politika which is hindi gina naman pwede nga i-deny. Kaya isang legacy ang bilin ni Mayor Bordig kiti ako I have been with Mayor Bordig for a long time. Ang isang legacy ang naging bilin niya is ang iya bla pagkalapit sa mga pigado bla kagang iya nga bulig sa pigado nga do kuan bla ka down to earth bala yang klase sang serbisyo bla Mayor nga basta pigado hindi kaya maalang-alang siya nga mayor sa bala daw pareho lang mo daw yung legacy ni Mayor Bordig na naiya nga lapit sa pigado mayroon ako gani mga new friends nga sa Bacolod bala nga nang sa common friend basit hindi kaya mayor no bako say abalaan mo nang naano na kami na isang low profile nga ni tatay nga
hindi kayo maglagas ng status mo whether maabot ang chimpo, mayor sa hindi. Amo lagi ka Japon. Amo mo na kay tatay, nag-mayor siya for how many years, pila sa kayo sa public service, but then wala siya sang status ang gilagas siya, mapamangara na mapigado. Amo lagi kami Japon, same with me. Although nga ko ng taon ta, I am a modified ni core, kaya nang sa may antes ko yan nag-politiko, may obra ko yung akon, tapos nag-profession ko ng akon, and then kumbaga may placement din ko later on if time comes sa pagkatapos ng politika, hindi ba sila nga nagpolitiko ko, amo lang naman palang abuyan. Like ako, pulis ko, maestra ko, damo ko ya, kumbaga tapos si Aniho, seaman man na siya, nag-go out siya sa pagkasiman niya just to serve. Si white criminology man na, si bear criminology man. Kumbaga, amo na mga dreams ni tatay nga, even aram sa politika, dapat mga professional kami, kita isa na siya sa mga issues sa amon. But you know what? Realizing even how many professions you have, how many bachelor's degree you have, nga daw hindi good siya when it comes to public service because people needing a mind and the heart and the hands working with them. Wala mga diploma na subong lang na ako na-realize nga sakto gid si tatay nga kung ano ka sa serbisyo publiko, the qualification of being a mayor or a politician is that you must be able to read and write, di ba? Di wala na nabutang maski anong kakataas ng maskulan, kung wala ka naman balatsagon sa mo pumuluyo, pag wala ka man paminsaron, nag-innovate or nag-kuan para sa imong pumuluyo, hindi man gid kinanglanon tuod, it's the attitude on how to deal public service with sincere loyalty and kumbaga ang imo lagi diablatsagon ang primordial primordial concern sa isa ka politiko is not about bachelor's degree but then it's the hand, mind and heart working with the people. Kaga mag-loss mayor sa imo profession daw naka-LLB ka pa. LLB ka mayor? Yes, so during the time 2007 of the night siguro ay si Tatay Dagan Mayor. Si amo na blang mga abogado, doktor, amo na blang mga isyu nga tahor versus ng doktor, attorney versus ator mo na blang hindi pagdili ng banwa sa mga udagong mga mayor mo na hearing that words nang do nang kasakit bala kay mas kigan simple lang nga tao mga bakit tatay mga gago sakitan ka, di ba? So digto ko nagano nga ko tilawan ko bisin ko tay to help you sa sa mga legalities or i-try ko nga mga eskwela ko biti masarangan mo ko bulig-buligan niya ko itinag-graduate ko 2011. Tapos pag tapos ko kung tinabulos ko siya ng eskwela naman ko masters in public ad and governance and I graduated. Subong eskwela naman ko doctorate. But ang realization naman is that education is a continuous learning. Versus sa politika, although masiling ka man, hindi, not all nabalaan mo mong. But kung nag-eskwela ka, nagatuon ka, mas tamo agad sang mga inputs na mabulig mo sa imo politika. Like ako, as a management, public governance and administration, much better gid man ang isa ka local chief executive may ara gid nga proper theory nga natun-an. It's because although nga para sa ako tayo na lang nga ti ara na ko da sa point na pero ang ako natun-an sa impag I can use it or utilize it during my actual nga performance. Kumbaga nag-merge na ang akon nga pagkanikor ang serbisyo publiko kang akon eskulahan. But mabalik man ta Japon sa istorya nga even how good or even how high your education is, mabalik ka Japon sa imo nga values, education nga arating mo ko galingon kay maski damo ka nispilaan kung wala ka man batasan. Mal-edukado ka man Japon. Kagang heart gyapon sa pagserbisyo ilabi na sa mga mga tigado Amo na si tatay sa una, amo ginambalaya. Ang balay na ko gani hindi ka gid mag-mayor kay kamaldita sa imo. Which is nga mga wrong notion natin syempre tatay ko siya mo. But there's ang strictness ko, it helps a lot like sa mga empleyado. Syempre sa 100% mong empleyado may 20% ka ginapasaway which is that 20% of your employees will be those nga makaruwin sa imo administration, di ba? Correct. So
kung kisa, may mga time nga even those people nga closest to you, once nga ginpitik mo na gamay, damo na siya mamoring. But since na naintindihan ako sa akong empleyado, like for example, isa sa mga issues during time ni tatay is na pangawat siya. Pangawat siya, mo ni, ginaano yung kwarta sa banda. Why nga may mga amo na siya nga mga issues? Because ang mga delegates siya to sa Dalom, doing something, kasi tatay wala kabalo, or ga-implementan sa project nga tatay thought nga it was implemented very good. But pila lang kabulan gubana. So mga learnings ko man nga dapat manaogi ko sa tawo, mamangkot ko kung ano mga kinanglanon, and I'll be the one to assess kung amo ning kinanglan sa tao ko or not. Kumaga you will be an engineer, accountant, treasurer, tanan na lang budget. So kuya, so far siguro man na encouragement sa tanan nga local chief executive or whoever nga sa public service nga dapat hands-on gid ya. You have to know what's happening within your jurisdiction or sa imo administration. Like sa akon, maski diin ko mambal sila nga dalakat si mayor, maski diin ko sa ulo ko na yung budget ko every month na pangayon ko na sa ulo ko na ako nung nagkakalatabo. That is why nga even sa text lang or call, they have to let me know. Kahit hindi ko gusto, may makaligtaan ko na ang mga simple nga butang. And even sa pinaka gamay nga obra, like liquidation, o mga kasadvances nila, mga crucial na siya nga part sang governance mo, especially sa mga kasadvances, very strict ko da. Ang amo man na, kahit hindi ko gusto nga ang ginhambal nila kay tatay, kasi siyempre kung pigado ka, ang termino bala sang tao nga nagdamo ka kwarta, tungod nga nang ginkuha niyo sa but ako even balos kayo, even sa oras kami natubangay, wala gid kuya fear. It's because my department heads and my mga delegates ko they know how transparent kag good I am sa administration. So depende sila, hindi man gid na ako ma-perfect. It's because human as we are, may aragin man ta nga mga kasaypanan. But as long as masarangan ko nga to make it legal, to make it straight, ang ginahimo o gina. Kaya hindi ko gusto nga magbalik bala sa amon, hambalang tawo nga. So for now, so far for 4 years nga nag-mayor ko sa Lacasiliana, I never heard. Kung may aragin man siguro nga mga gagmay-gagmay nga, but hindi nagigsubasin nga, ay si mayor nag-amo ni kay nangawat naman hindi, because the people in there, question ko na like sa budget, like sa treasurer, like sa accounting, because in my end, hindi akagwa ang pundo nga hindi sigurado. Hindi ko gusto nga mabalik ang amo na pang issue. Kay kabalogid ko how tatay feels it before. Kay ti kabalo ko wala siya kapangawat. Kakita mo man namang sitwasyon. Kita mo panimalay ni tatay. Bisan kami mayor kabalo Kay ti sobrado. Kay ti kung mapangawat kami, we have a good life. Pero why na namon nagyan? Kung ako man nagmayo man akong pangabuhi, siguro if I will tell it sa bilog ng tao kung anong nagyan ko prior nga nagpuli ko, di nga nakaplastar ko nga, and they thought nag-enjoy ko sang life ko, no. Nandamo ko sa nakalubilo nga tao kadamo ko sa mga place ng ginisaran, and they know how hard and difficult ang nagyan ko during sang time nga nagapasaka pa lang ko. Galing kiti, siyempre, I show to the people, Lacasiliana nga, ay Sir Mayla, I can do something nga, wala ko sang tao, bala nga ginapakan, wala ko sang tao nga ginperwisyo, and even my families, nag-amo ko ni, ako na ningwa ko para sa akong kagalingan, which is sa mo na ginamba ko sila, we are the one making our destiny. So kung anong gusto mo matabo sa pangabuhi mo, and what you're planning in the near future, you have to work for it. That is why, maybe I am a visionary leader sa atong probinsya, and ginayan ng kumaga isa ka example for them nga hindi tanan nga mga pigado wala naging tsansa nga magpungko sa pinakataas na posisyon. And through your performance, through your good deeds, and leaving a very good legacy to your town, I think it's one way of promoting your political career. And siguro wala namang di ko natitog ako, but I'm welcome. I am so prepared kung gusto mo gid bala. Siyempre, ng politika daw, psoriasis, masing talot mo sa piyak, ang mataas ang level. But ako for now, what I am working with my people, the legacy I want to give sa ako niya town, it's not only sa pagpataas ng akong posisyon, but then, amo na siyang ibilin ko nga mag-abot ng chimpo, nga madula ko ang kabataan ko, ang apo ko, and the generation sa nga mga pamilya,
may hambalon ay amon ning ginobra sa ngamon lulat o sa ngamon parinte ito. Diba lang? Correct. Legacy gyapon, no? With that, Mayor, salamat gid for your time. Thank you, gid. Pero naubos yung sumpo mo. Okay na. Kabalo naman Amo talaga lang hindi daan. ako pag-interview mo daw, ano kayo daw, gakata ba yung suman? Siling ko ganing basta si... But, madamo, tas ang ano, especially pasalamat ko sa probinsya, no, nang reaching me out, sang nagligad, aging pamasyaran ko din ni Sir Martin Cue, ano siya nga, the administration of Lacson nag-offer amo ni. Kaya ako, kung kasi, syempre, you know what, kung bisa akong very loyal ka sa party mo, kasi mo, ano, mahuya ka makabay nga daw kwan ka, but I'm so thankful they're reaching out sa mga LGU, sa mo man na ang gina-expectar nato, no? And then, nang naglama siya, man din si Board Andrew, tambad man siya, May, kung may mga plano ka para sa banwa mo, let me know. Yari ako number, tapos intawagan ko man si Vice ko, sige, May, whatever things na hatag progreso, sa imo nga banwa, himo ako mo manggid na. Isa sa mga kwan is after sa election, party affiliation, wala na. And even the province, even the people there nga nagapungko, gusto man na nila sang linong nga politika kag progressive mga probinsya. So I am looking forward ng partnerships ng ako ng LGU kag sang province and some other funding agency, our congresswoman nga nagabulig. So ako pasalamat gid ko kay daw sa timing nga ang mga plano ko sa akong banwa matuman. Sige. Sige, Mayor, salamat gid for your time, liwat. Good luck on your other endeavors, no? Salamat gid, Mayor. Sir Boy, thank you so much. So, ma-share lang ko na galing sa Bacolod, liwat. Sige, see you soon. Sige, Mayor, salamat gid sa imo time. Thank you. Mga ka-aksyon, Mayor Maymay Nicor Mangilimutan sa banwa sa Lakasilian naman si Mayor na interviewon mo niya bisan magpulupahimuyong ka lang ng gasigi na siya gasigi basta makastart na si Mayor sige na lang na siya, no? Anyway, thank you very much Mayor Maymay kagay Sir John Chong, salamat gid for joining us sa aton nga Sunday edition sang Kapihan Sunday man siya no? Sang Kapihan sa Aksyon. Kita sa masunod nga Domingo. Dali lang gid action hands ha kay Mr. Alex Montesa greet lang naton si ang iba naton driblaw si dali lang gid Melvin Peñafiel, good morning kay Susan Jaime Allen dira sa Houston, Texas, may agaman, no? Sa kay George Gargasiran, may mga comments di sila galing kay Daway na tatimpo, no? Kay Cory Vidaha, good morning. Dimpol Baquilar Mosquera. Sa kay Sherilyn Oro Javier, good morning man. Sa kay Rosalina Espadero. Sa kay Kelly Jelly, of course. Sa kay Leda Yamagishi. Good morning man sa imo. Kay amigo naton Leo Talaban, dira sa Mayla Castilla naman, good morning. Kita sa masunod nga Domingo. Dirigapon sa Kapihan sa Aksyon. Upod sa inyo lagad Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo